Si Jesus wala nagsiling ang aton dalanon mahapos. Apang siya nagpasalig nga makaabot kita sa dulongkaan nga wala sang kabilinggan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtuon sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masonson nga host. Kay sa sini nga adlaw mga kauturan, isa lang ang aton nga resource person, kay ang isang nga aton na imbitar na alang-alang siya mga kauturan. Ang aton nga maupod karon mga kauturan sa pagtuon sa aton nga leksyon, siya ang aton nga senior church pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. Mga kauturan, wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Permin ninyo siya na makita mga kauturan kay siya gid masonson ang akon nga partner sining aton nga programa ang pagtuon sa bang pastor. Mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor, mayong adlaw man sa aton mga kauturan mga kabiyanan kay sa tagsa nga nagasunod sa sining nga programa. Kabayang Ginoo magapakamayo sa inyo kag maggiya naman sa aton sa sining nga semana sa pagtuon sa iyong mga puno. Yes, and that's correct mga kauturan. Ang Ginoo magagiya gid sa aton sa sini nga semana. Sa hindi pa kita mga kauturan mga muyo, ako na nay ginatamyaw si Brother Arnold dapat dira mga kauturan sa may Amerika, sa may Georgia. Yes. Kabay pa Brother Arnold nga ikaw nagapangalipay dira sa imo nga pagupod sa imo mga pamilya. Ato ni Duko ang atong mga ulo mga kauturan sa pag-tuon. Sa sini nga tion ginoyari kami megapalapit sa imo. Pasalamat sa imo nga pag-upod sa amon sa sini nga semana. Amo naman ini ginatugyan kabay pa Ginoo nga ang manami gid nga mga punto amon makitaan sa ini nga discussion. Ginatugyan namon ini Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Yeah, Pastor Delbert, ang aton nga sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita naton sa libro ni Isaias, kapitulo 50, versikulo 4 nga nagasiling, ang Ginoong Dios naghatag sa akon sang dila sang mga gintutunan agud nga makahibalo ako sa pagsakdag sang pulong sa ginalapyo. Nagamata siya aga-aga, ginapukaw niya ang akon igdulungog sa pagpamati subong sang mga gintutunan. Yes, and that's it mga kauturan. Hari na kita Pastor Delbert sa leksyon 12 para sa Hunyo 13 tungtong Hunyo 20. Ang title sa English, Share Him. Ang pagpakig ambit sa iya. Ang hymn mga kauturan, si Ginoong Hesus. Pastor, sang ligad nga semana, ato natunan, isa sa ato natunan is si Hope. Nga na ano siya na misunderstand sa iyang mga amigo, mga abyan, kag si sa iyang asawa. But nevertheless, wala gid siya nagatras. Nagtanaw siya sa palabuton. And then he was looking forward that one day, mga kauturan, ang Ginoo gid magapakamayo sa iya. Ang aton nga leksyon is karon nga semana is about the Great Commission. We are told to go and we are told to share. Yes, ano pagid pastor ang aton nga matunan sa sini nga semana? Sa sini nga semana aton matunan pastor ang
ka dako sa mission, the scope Yes. ginhatag sa aton, kag ano ang nag-motivar sa aton, kag under whose authority, kay sino otoridad Otoridad. kita nga wali, kag ano ang aton preparasyon Yes. samtang aton ipakigbahin siya. Yeah. Kanang pastor sa imong punto nga whose authority. Sino otoridad ang aton pagbali? Sino magsugo sa aton? Kag paano naton iwali, ibantala ang iyang ang mayong balita. So kanami mga kauturan nga host authority, and that's what the one of the cores sa aton mga kauturan nga pagtuon subong. Sino otoridad? Kay gilakat sila nga lakat kamo, pangwali kamo, baptize and then teach and make disciple. Sino ini mga kauturan ang otoridad? Yes. Pastor, sa hindi pa kita sa Sunday, sa atong introduction, sa atong leksyon, may kaladlawan. Ngayon sa pastor, mawali siya ng Sabado, siya matag leksyon, tiga dali-dali siya kay dumalit na siya. And then sa dalan, may problema sa traffic. Dayon, may isa siya katawa na singgitan. Okay, kag dokalain sang iyang ginpangambal sa tong tao nga nagbalabag sa iya kay ti malate na siya. Pag-abot siya sa iglesia, sa iya na nga pagleksyon, ara ang tao ara sa iya nga tubangan. Hindi nila membro pero bisita to sa isa nila ka membro. Ano yan ang reaksyon sa pastor no? Nga iya na singgitan. Amo na mga kauturan. So, now we will try to study in what way we can share the gospel, and then as what we have said, host authority. Pastor, pari diri bala sa atong leksyon sa Sunday. Kanami diri, yeah. Ang akong di nga punto Yose, sa aton nga sa Great Commission, ang Great Commission ato na makita sa Mateo 28. Labi na sa katapusan ng mga teksto sang Mateo 17, 16, 12, sa 20. Go ye therefore. Ang akong din nga punto, Pastor, nga help us to explain a little bit nga ang tanan nga gahom before si Kristo nagsugo lakat kamo, He assured nga ang tanan nga gahom ginhatag sa akon sa langit kag diri sa duta all. And then iyaman ginpa, I am always with you. Wow. Yes, Pastor. Pastor, no? Sa Grigo isa lang nakapulong tanan, pas. Pero sa English isa man sila kay all. Pero at least may arat siya tatlo ka butang ginhambal diri sa aton sa Great Commission. Ang bugos nga otoridad sang langit ginhatag sa iya. Ang scope is all nation. Kag ang aton dalon sa tanan nga pungsod is and all the teachings. Ang tanan niya panudlo nga ginhatag sa aton nga aton so sa sini nga ipagapanudlo. So sa sini nga punto, Pastor, aton makitaan that witnessing is not only a choice. It is naturally nga kung naghigugma ka sa kay Ginoong Yesus, it's not only a command to fulfill. Okay? Pero ara bala ang mag-motivate sa imo tungod kay nagugma ka sa kay Ginoong Yesus, then it is naturally will overflow to mission. So mission is an overflow of our devotion. So kay kung kaisa bisan ano pa naton ka claim nga matinuhon ka nagtuo kita sa kay Ginoong Hesus, unless you will not testify, hindi ka magpanaksi sang imo devotion. So daw mabudlay guro patihan, Pastor, ang imo claims. With the same with the introduction as well. Kay kabudlay man nga it is in two ways. You can testify, but before you can testify, you will be restored first. Kay kabudlay nga ga-testify ka, ang imong binuhatan hindi synchronize sa imong ginhimo 20 minutes earlier, in which ikaw galit to mawali. Kaya ang imong focus ako pastor, mawali ko. Ang focus ko is mawali ko, malate ko. So much so nga kung kaysa malipatan nato ng aton nga
kung sino kita. Ah. All along the way. Along And then, surprise na ito pag-abot Focus na to na itong aton nga assignment at obligasyon. But along the way, nalipatan ta kung sino kita. Yeah. Kanami pastor sa imong punto blakay na ining tanan all. Yeah. Ginkuan mo nga ang tang all sa Great Commission nga mabasa naton sa Mateo 28:16 to 20. Ang all has three application. Ano ganito? Tanan nga nasyon, all nation, all authority, all authorities all nation, given, all nation, all teachings. All teachings. Na sa before pa sa wala pa sila ginsugo ni Kristo, Christ assured them na ang tanan ginhatag sa akon. That's why you have now the authority to spread the gospel to all nation, to all authority is given to you, and ano pa yung isa? Tanan nga kabikahan. And then amo na nga ginhatag sa akon. May idugang ko dapat no? Kaysa una ginsugo ko mag house to house the second year high school ko. Tido matunaw ka sa kahuya wala nga mag-approach ang principal imo istoryahon kung sino pa da nga mga professionals ang sa imo. Pero when we think of all authority, hindi lang gali kung kisa mag-approach ta presidente or kung sino pa nga mga dalagko nga mga tao aton approach daw mahuya ta in terms sa pagpakigbahin sa mayong balita. Pero hindi tagali dapat mahadlok kag mahuya because all authority from heaven is with. And sakto na pastor sa aton bulang adlaw-adlaw no. Bisan ano sa aton ka bata, bisan ano naton ka simple nga tao o konsulgoon lang kita. When we bring the authority of someone. Okay? Okay, boy ikaw, ano ka inang helper ikaw. Dahil kadto ato si amuni. Kwa atong amuni. Himuan ning amuni. So, ikaw ya sa imo wala ka. Correct. But you are bringing the authority of someone na ti pagabot nari ko di sir kay ginsugo ko ni so and so. Ang nagsugo sa imo perti kadako ang imo ginhambalan makurog kay ti dako siya sang sa iban. And that's the point. Okay, sige. Dalagan kaya ginsugo gagali ni so and so. Mo nati ang nagsugo has the authority. Correct. And this is it, mga kauturan. Amen. Unforced by with power. Ari naman kanami man diri excited man ko sini. Kay si Kristo mga kauturan samtang ari sa saduta nagapangayo nagawali always gid kanami gid diri kabati ko sini nga wali pastor nga Christ is always move with compassion. Every time nga makita niya ang tao daw ginatulog gid siya pinagi sa compassion, pinagi sa gugma nga he will extend his helping hands. Pastor. So sa sini nga punto pastor no. Masiling naton nga Jesus is masiling kita nga sa aton man personal nga kaboy hindi man ta siling nga wala na ta sang pilian. Ginpili naton ina kay ginbuyo kita tungod sang gugma ginpahamtang sang Ginoo sa aton. Hindi tungod kay ginpili ta kontra sa aton gusto. Kundi nga ang paagi sa gugma ni Ginoong Hesus ang ina nga kagustuhan natuga sa aton nga tigipusoon. So that is the one that compels us sa paghimo sa pag reach. Hindi tungod kay coercive. Hindi tungod kay ginpilit. Kay ang pagpilit at times yung kaisa masiling sinuna sila man. Kisa daw uya ka magbitbit Biblia kay and then kung kisa nga balik-balikon gid. Sige man ni sila balik-balik di sa akon sa balay man. But with the persistence of the gospel, that is the moment that we created an interest dito sa ilang bisan pa kung kaisa hindi batunon ara gyapon. So it is the love, the patience sa sina nga paghigugma sa sina nga mga katao. Yeah, and that's correct, Pastor. Hindi nga persa. Kaya di may araan na mula noon sa English, you can force the horse to go to the water, but you cannot force the horse to drink the water. So, amo man ang mga kauturan sa aton, kabay pa nga, we are motivated by love.
nga nakita bala naton ang aton gugma sa aton sige tao nga kinahanglan sila. Si Jesus pastor yung pag-ayo ya bala to sang 38 ka tuig nga paralitiko. Oo. Na ti damo to tanan sa Polo Bautista, damo to sang mga ano ni mga masakiton. Pero amo tong naka-attract sa kay Jesus ang tao to. Na ti nakita iya nga daw magkuha ang iyang tagipuson sa kaluoy niya sa tao nga had been there for many days, several months. Okay. Kag sa sina nga klase sitwasyon, 38 siya nga lupog. Di daw nagguwa gid ang iyang kaluoy with compassion. Kabay pa mga kauturan, nga mo man ang aton attitude when we go and when we preach the gospel. It is not that we are being forced gitulod kita, but buhaton ta na tungod sa aton kaluoy every time makita naton abaw kaluluoy man wala gini kaluwasan so forth and on. So amo na mo taran, that would be our motivation and sharing the love of God. Kung kaisa pastor, kung hambalon mo lang ang tao, no, though, as we direct them with words, kung kaisa daw hindi sila dali-dali magpati sa aton. Pero kung mademonstrar naton kag mahatag naton ang ang ila kinahanglan during the time, that's the time amo na siya ang panahon na kung sa di sila makarealisar maayo mo lang gali ni sila ning mga tao, and then they will lower their high guards. Hindi na sila magduwa-duwa sa aton, ila na batunon ang aton mga pulong, as long as we meet also their needs as Jesus have nga ginhimo ni Ginoong Hesus. Pastor, retired na ko. 10 years ago na. I am already almost 50 years sa pagbuluaton sa Ginoo. Pastor, kita nga Adventista, we have the truth. Correct. Hindi ginay malalis, we have the truth. Balis karon sulion kita mga kauturan, hindi gidya madula ang kamaturan sa aton. We have the teaching. Ang problema lang sa aton mga kauturan is how we will demonstrate Jesus to others. That's why kabay pa nga we will change the picture sang aton nga sangyaw pag maghatag sa mga balita nga we will focus more on the practical aspect. Correct. Let the people feel that God, the truth is a practical God, a God that helps. Okay? Kaya bisan ano mong hambal sang kamaturan, kung wala mong kita ga-extend sa atong helping hands, wala kita nag-demonstrate, mga kauturan, sang gugma sang Ginoo, hindi gyapon ang tao madala. That's why, kalabanan sa aton nga evangelistic crusade, yes, kamaturan, that's correct. ang Sabado, ang pintas nga masapat, support, that's good mga kauturan. But it is much better if we will tell the people that God indeed is love. That God cares for us. And that's the point. So, tips in sharing, Pastor. So, si Pablo may ginhambal diri sa aton, Pastor, no? Sa ng Pedro Kapitulo 3, versikulo 8 hasta sa 15, na hanungod sa mga personal naton nga preparasyon kung paano naton ipakigbahin sa Ginoong Hesus. So pero may ari man diri sa aton leksyon nga ginhanay siya sa mga pamaagi kag practical nga pamaagi kung paano naton ipakigbahin sa Ginoong Hesus. So una-una diri dapat may kilala ka gid. Nga kung sa din imo siya ipakigbahinan. Kag nga muyo ta sa bilaan ni Espiritu kung paano kita giyahaan kag san-o ang timing sa sina nga tao. And then let us look for natural ways ng mga pamaagi nga kung sa diin kita makapakigbahin sa iya. And then, of course, hindi kita makapakigbahin if we don't have the connection or attachment nga sa sina nga mga tao. And then, we need to look for a specific need. Kung ano gid ang kinahanglan niya, agud nga digto kita makaagi kag makasulod. Kay kung kaisa different individual, different people, they have different needs nga kinahanglan naton i-address as well. And then amo na bala, Pastor, ang kung kaisa ang timing. Kakakita man ko, I heard several parents, mga ginikanan or bisan ako mismo
sa membro sa atong panimalayan ginapangamuyuan na naton adlaw gabi pero wala gyapon. But then siling ang saad niya diri sa aton hindi lang magkataka kay maabot gid ang panahon nga panumbalik sila sa Ginoo. Don't rush. Don't trust. Don't rush. Yeah. And then our action ang aton binuhatan amo ni kagina sila nga our personal testimony. Ang aton gid nga kinabuhi mabalaan nga we had been with Jesus, nanging kaupod naton si Ginoong Hesus and with all boldness. Hindi ta magkataka kung ang aton ginakabuhi daw wala lang epekto sa ila. Pero sa pila ka adlaw magapamunga siya, Pastor. Yeah. Pastor, ang atong leksyon sa Martes, naghatag sa atong mga tips. Okay. Mga pamagi, how we can reach out. Yeah. Ari day, maghimo naton sila abiyan, magpangamuyo kita sa balang espiritu. Let's talk in a natural way and then find always connection with our friends. Ngayon mo ginambal kayo na. May dugang ko di, Pastor. Yung isa ka punto rin nga ako nakita nga wala din sa atong leksyon. Ari di, pero wala lang na specify pa kayo. Let's make friends. Let's do it with interest. Amen. Yeah. Amen. Kung mga luyag ta, Pastor, ikaw tikagi mga ako kagawang panluyag. Correct. Kung nakita sa babae nga aton pangluyag daw sa limpapaw laman. But if we have the interest, nga ang tanan nga ginakinanglan sang babae, sang aton nga ginapanguligan, daw mababatyagan lang nila nga, uy, akon man gini interest niya iya ginhatag o amuning gusto ko wala man ko nakambal siya pero iya ginhatag because we are keen may balanta ang mga interest ng tao kag nakita nila ang aton sincere intention for them hindi gid ko pating magbalibad sila kung nakita lang sang tao ang aton nga pagka-sincero sang aton nga pag-share sang mayong balita. Pero kung daw, Cebuano pa, kung daw tapaw lang, salimpapaw lang, makita man nila, daw wala man. But if you show interest sa ila, I think there will be a lot of changes. Yeah. Pastor sa Wednesday, Wandering Child. Yeah. Ano di Pastor mo na siplatan? Dari no, Pastor. Di lang gid magkataka. Well, we have our families. May arat ta mga panimalay kag ang akong tatay isa ka burden sang akong lula sa tuan. He's the one who walk away in faith. Pero ang counsel dere sa kay Rachel nanungod sa kay Ephraim nya hindi lang ka magbakho Sang tudugin. sang tudutudugid kay may paglaom. Paglaom. Ako na panilagan, Pastor, in a practical way. Basta ina siya nga bata gani Adventista. Bisan magbinugoy pa na siya, basta may kahigayunan lang. Maabot gid ang panahon nga magbalik siya. Ang punto, Pastor, basta natamnan mo lang. Correct. Yeah, and that's the point. Natamnan mo lang kamaturan. That's why ang siling ni Hosea, hindi ka lang gid kag ni Isaias, hindi lang gid magbako sing todo. Kung nakita ni mo nga daw naglisa ang dalan. Kaya a day will come. Ang Ginoo magabalik siya. Either mapwersa siya, either nagsakit siya, either iya lang voluntary nga magbalik. Padong natabo sa ano ni natabo sa may prodigal son. Nate sa iya nga kagutom. Nagdumduman niya. Sa balay sa akon nga may ang bisa ng mga sulugoon to, grabe ang kaon. Baka namin isang pagkaon ako diya ganito sa naman. So, he came to his senses. So, muna mo ito ng leksyon natin sa Wednesday. Naghatag sa aton sa ideya nga hindi kita magkataka. Yeah, padayon kita makauturan sa pangamuyo, padayon kita sa pagpakita sang interest sa aton ng mga kauturan nga para gid ini sa ila nga welfare. Yes, one thing more, Pastor, no, sa Jeremias 31, 18 kag 19, ang saad sa aton sa Ginoo. Pero the other thing, isa man naton ka talupang doon, kaupod man sa ato mga kauturan.
Kay, nanmiyan ko isang picture, Pastor. I don't know kung kaagi ka, pero kaagi ko manso sa Ilonggo. Oo. Ang karabaw nga malansuhon. So, this is the picture na ginhatag sa ato ni Jeremiah. Nga, hindi lang magkabalaka, kay sa pila ka adlaw, kaangay sila sang sapat nga wala na anad sang guta. So, in which, amo man kung gusto ta experiensyahan nga mansuhon. That's the thing. Pero ang saad sang Ginoo, mansuhon niya kita agud magbalik. Wow. Kanami sa imong word nga man sa YouTube baladra sa kuno nakita naton nga ang kabayo malatson. Wala na anad nga sakyan ang baka, wala man nga sakyan. Grabe ang tumbo-tumbo mga kauturan. Iyat padayon lang sa pagsakay and maabot kinang panahon nga kapuyan. Kapuyan gid ang baka, kapuyan gid ang kabayo kag magtino magpahuway kag iya aksipon nga salakyan siya, iya aksipon nga maggamiton siya. And that's the point as well. Okay, why na kita panahon bring them back. Na ano di pastor ang leksyon di ba kanami diri sang relasyon labi na sa istorya sa mga disciple kag si Pedro. Okay, so diri pastor no akon din nakitaan nga amo na akon magpalayo sila kag magtalikod, hindi lang ta magkataka sa pag-interact upod sa ila, padayon lang gyapon ang connection kay kung kaisa kung magwala sila kag magpalayo sila, ginautod naton ang connection. So padayon aton ang interaction kag ang connection sa ila kag tapos let us strengthen the testimony of our life. Dira naton no kay kung kaisa dira nila matalupangdan ang aton pagka mapinadayunon kag aton pagka mapailubon kung nagapadayon kita sa gihapon sa pagministeryo sa ilas walay sapayan sa ila ginahimo. Ipangamuyo naton sa Ginoo nga Ginoo ang aton mga judgment bayluhan niya sang pagkamahigugmaon sa baylo sang aton pagka-critical, bayluhan niya sang aton pagkamapainuloban. So siling sang Ministry of Healing pagani page 470, and that the strongest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christian. So ang aton gid nga pagkamahigugmaon kay kung kaisa pastor man ko pastor po kung kaisa mataka ka man malabot na imo matandog gid ang imo pagkadalom-dalom. Yes, pastor, go ahead. So amo na mga kauturan ang aton leksyon sa WBS bring them back is the idea ang leksyon diyang punto di mga kauturan nga hindi gid kita yung maghukom pastor. Di pareho sa kay Jesus. Grabe dito kasalwayo ng iya 12 ka mga tinunan. Bago lang sila na ginpakitaan sang Ginoo sang mga mirakulo, lipat naman sila. Na amo na siya nga when we share atong leksyon sa sininga semana is share him mga kauturan, hindi lang kita magkataka. Padayon lang and then never judge. Tao na hindi ka na maluwas. Hindi na lang tada kay bisan ano pa nimo na bisan butangan pa nimo na sang Biblia sa agtang hindi gina maluwas. But that's not a good way of spreading the gospel. Let's continue. Let's keep on loving them. Let's keep, because one day they will be able to realize nga ang aton ginahimo is for their good. Labi na sa aton kabataan mga kauturan. Never, pastor, lagko na akong kabataan ang imo growing na. Ako niya mga mature na. But makita na mo na mga wayward bala, mga sa malipat sila, mga Sabado, wala pa, hindi pa magsimba, o kung ato pa sa kundiin. But we will never stop. Correct. Ang aton mga kauturan, aton mga bana, way nagasimba, atong kabataan, atong mga asawa, way nagasimba, no. Just keep on praying for them, mga kauturan. Keep on loving them. Keep
on sharing them. Ipakita lang ang aton manami nga mga binuhatan. Correct. Kag madumduman gid ikaw sa imong mga hinigugma sa uli nga mga panahon. Pastor, ang imong last take, Pastor. Sa aton mga kauturan, kag mga kaabyanan sa pagkakaroon, aton ipakigbahin ang pagkamagugmaon ni Ginoong Hesus. And let us be faithful. Wala kag hindi kita magkataka sa aton pagpakigbahin sa iya. Kay bisan pa sa sining nga panahon hindi naton mabatyagan ang resulta. Sa pila ka adlaw ang Ginoo magadalas ang dako nga resulta nga hindi lang naton nahibaluan. Amo na mga kauturan, silang sa Ginoo ihaboy ang inyo nga mga tinapay sa kadaygan sang duta. Ay maabot gid ang panahon nga imong makita nga ina nagtubo na. Amen. Ihaboy lang ang aton nga mga binhi, mga kauturan. Kag ang aton punto, hindi kita mahadlok because ang naghatag sa aton otoridad, ang nagsugo sa aton dako nga tao nga among tagiya sang bugos nga universo nga ang tanan nga mga tao nagakurog sa iya. So it is just a matter of bringing that authority to anyone, mga kauturan, ag wala agad kita sang problema. So hindi pa si Pastor Delbert mga muyo, mga kauturan, aton anay pasalamatan ining aton nga mga sponsors, si Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Femi Don and Edo Vandes, John Luciano and Ma'am Goldie Joligi Jr., Dr. Irwin and Dr. Rhoda Ardinico, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hevieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sir Alex Fejadero and Ma'am Jenna Fejadero Ilumar, Jamie Trino and Anile Trino Perdido, Sister Antipas Piedad, Sister Marlobel Herota Loren, Ma'am Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong. Yes, Pastor. May gugmaon kag dalang panamon ni Dios. Salamat sa imong mga pulong, Ginoo, kag salamat sa imong mga saad sa amon. Nga sa bugos nga otoridad ikaw nagpadala sa amon sa kadaygan sang duta sa pagbantala sa maayong balita. Nga kung sa diin ang imong gugma amo ang nagaauhag kag amo ang nagamotibar sa amon sa pagpakigbahin sini agud nga sila man makaangkon sa sinang gugma na kung sa diin amo siya ang bugos nga investment sang heaven, sang langit o Ginoo, kag amo siya ang otoridad nga kung sa diin natuga ang langit kag ang duta. Gani o Dios, tipigi kami nga kami mangin matinudon kag matutom sa gihapon. Wala sa payan sa mga kauturan namon kag mga miyembro sang panimalay nga kung kaisa naglakat palayo sa pagtuo. Apang Ginoo ikaw ang nagsaad nga sila magabalik, nga ikaw ang mag-atipan sa ila sa gihapon kag nagaauhag nga magabalik sa imo palatukuran sa pagkamatutom agud nga ikaw magliton sa amon sa imong kuluyanan. O Dios, pakamayo ha ang nabilin nga bahin sang amon mga panahon sa sining duta, samtang kami nagapatikang sa mga butang kag samtang kami nagaalagad sa imo. Ihatag ang tagsa namon ka mga handom kag patigayuna o Ginoo ang tagsa namon ka mga kinahanglanon kag kami man pagadihuna sa amon ang hunahuna kag ang mga mata kag mga palananaawon nga amon mahatag ang mga pagkinahanglan sang amon isig katao kag amon Kristohanon agud nga sila awhan amon maawhag sa sunod dira sa imo. Tuguti o Dios nga ining pagkamatutom kag ining pagpatigayon sa pagpakigbahin sa imo amon mahimo tubtob ikaw ang magapahayag sa mga galom sa mga langit. Ini amon ginatugyan kag amon ginabaton ang imong mga saad kag ikaw kag amon ginasigahom nga ikaw nagpatawad sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.